Binisitahan ni Chinese Ambassador to the Philippine Wang Zelian ang mga biktima sang sunog sa duwa ka barangay sa siyudad sang Iloilo. Nagdonar ang Chinese Embassy sang 500 ka food packs sa mga napektuhan sang sunog sa barangay San Nicolas sa distrito sang La Paz kag barangay Estimawa sa distrito sang Molo. Suno sa iya, ang donasyon ang simbolo sang friendship kag gesture sang solidarity sa tunga sang China kag Pilipinas. Samtang nagkortisikol man si Wang kay Mayor Jerry Treñas sa Pebrero 28 kag Pebrero 29 naman kay Governor Toto Defensor Jr. kag iya man pasalamatan ang duwa ka lider sang Iloilo bangod sa mainit nga pag-abi-abi sa iya. Samtang gindugang man ni Wang nga ilagin diskusyonan ang isyu tuhoy sa agriculture, tourism, culture kag city development subong man ang kooperasyon sang China kag Iloilo. Balita nagikan sa siyudad sang Iloilo. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.